Sa iban nga balita, mag-utod nga babay dakop sa buy-bus operation. Si Rojimar Sukal dito nakatutok. Mabudlay nga mabaklan kag makapila pa nga ginsaylong transaksyon antes nga magmadinalagon. Ang otoridad nga mabaklan sang ilegal nga droga ang subject sang buy-bust operation sang tinalikdan nga gabi. Target sang kapulisan nga madakpan si Elter Lee Isulan, 35 anyos sang Tabuk Suba, Haro, syudad sang Iloilo. Ang transaksyon na ginisupos to be is sa barangay Don Esteban. Oo. At ang hinali lang nag-change ang binyo. Nadalahig man nga madakpan ang utod sini nga si Marites Pinolan, 43 anyos nga dala pa ang iya nga bata nga babayi, agod niya mabaklan sang gatas. Nagubod ng kuya sa mangod, yung tawagan niya, kuya, kahit salamat yung bakla niya gatas bata ko. Pati ang tricycle driver nga si Joselito Salvino, 23 anyos, nga ginsakyan lang sang duha ka mga sospek ang nadalahig man. Biyahe naman, sir. Gabiyahe ka tricycle? Nga, ari ka din? Iksaon nga yun mga yung sugat-sugat. Hugot naman niya ginpanginwala sa mga subject apisar nga ini siya ang nakuhaan sang 5 ka mga sachet sang suspected shabu kag ginpasuni nga newly identified personality sang La Paz Police Station. Gina pa kami tiya sir, ang buta ka gina pa kami tiya, wala pa kami yung dala. Okay, oo. Gina pa kami tiya sir, mulas 4 do yung. Oo. Tingala, ganit kami sir, yung palapitan mo lang kuya. Kag, dakop? Oo, hindi ko. Ang balang ko tuwi isang pulis patsion niya po. Sa Don Esteban Lapos ang una nga transaksyon sang paligyan ay isang shabu hasta nga nagkambyo sa Tabuk Suba, Haro ang transaksyon. Sa ibang nga lugar sila nang baligya. Oo, Kaso sige. lang, naano lang kita kung nga, ano gid sila nga, diri naman sa Tabuk Suba. Nagapabilin nga preso sa La Paz Police Station ang mga sospetsado. Rojimar Sukal dito para sa One Western Visayas.